Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mga estudyante nga may Latin honors nakabaton sang cash incentive gikan sa city government. Isa-isa nga ginbaton sa mga naggraduar nga estudyante ang cash incentive gikan sa Iloilo City Government. Sila ang nagtapos ng pag-eskwela nga may Latin honors. Gani ginkilala sang syudad ang ila maayo nga performance sa pagtuon. Isa sa mga nakabaton sang cash incentive ang BS Chemical Engineering graduate nga si Ernest Troy Sakibal. Nagtapos nga magna cum laude sa Central Philippine University. To receive such this incentive is an honor. It's definitely an honor to be recognized as a Latin graduate, as a Latin honor graduate from Central Philippine University. I think it's a very rare opportunity to meet the mayor and also to be recognized by him. Thank you, Mayor, and keep doing a good job in protecting Iloilo City and the city of Iloilo from COVID-19. So he's doing a good job, and we all are grateful for it. Para naman sa magna cum laude nga si Charmaine Anyos, ang nabaton nga incentive makabulig sa iya pagpangita sang trabaho. Siya ang nagtapos ng kurso nga Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Technology sa ISAT University. Wala namon sir gina-expect nga mahatag si Mayor sang cash incentives, and the incentive is a big help for us, especially sa amon nga mga fresh graduates kay makabulig siya for our processing sa makapangita obra, and also in this pandemic crisis nga that we are facing right now. 67 tanan ang second batch sang may Latin honors nga nakabaton sang cash incentive. 11 sa ila, personal nga nagbaton sang insentibo gikan sa alkalde. Nagkalain-lain nga probinsya ang ginahalinan apang sa Iloilo City nag-eskwela. Para kay Mayor Jerry Treñas, nagakadapat nga hatagan sila sang importansya. Because the city believes nga ang aton futuro arin sa mga kabataan, and we should always give them some encouragement, parang sige-sige ini nga mga outstanding nga mga kabataan. 1,000 pesos ang incentive para sa cum laude, 2,000 pesos para sa magna cum laude, kag 3,000 pesos para sa summa cum laude. Rehabilitasyon sang Plaza Libertad magasugod sa tuig 2021. Ginahanda na ni Mayor Jerry Treñas ang 30 milyones pesos nga pondo para sa rehabilitasyon sang Plaza Libertad. Kabahin ini sa mga proyekto nga ginatutukan sang Iloilo City Government. Ginapananaw nga antes matapos ang tuig 2021, makit-an na ang mas matahom nga plaza. Kung makita ninyo nga amat-amat dula mga tanom diri sa aton sa Plaza Libertad, ini kay ginasaylo na naton kay sa malapit na lang panahon ang ini nga Plaza Libertad ipagaobrahon na ini. Ang 30 million pesos nga pondo nagikan sa Green Project sa national government. Samtang ang 11 million pesos nga kulang amo ang pangitaan pa sang syudad. Base sa plano, may kaugalingon nga activity area ang Plaza Libertad. Sarang ini magamit kung may mga okasyon kag selebrasyon. Ginpahayag sang alkalde nga dapat patahumon ang plaza bangod maragtason ang lugar. This is the most ang aton nga plaza nga may history, because this is where the Spaniards surrendered to the Filipinos. The last forces of the Spaniards surrendered to the Filipinos here December 25 of 1898. So very historical ini. Pero by that time, kung matapos na ini, ang flag ceremony ta dira na sa Tubangan, kag kita maplastar na sa Tubangan sang aton City Hall. Kaya ang plano is really for the City Hall to have an activity building, activity area dira sa Tubangan sang City Hall. Samtang
Ginapasalamatan sang alkalde ang pribado nga sektor nga nagabulig agud matigayon ang mga proyekto sa mga plaza sa syudad sang Iloilo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga bag-o nga rota sang salakyan kabahin sang ginadihon nga Comprehensive Land Use Plan sang syudad. Masobra isa ka tuig na sang ginsugura ng Iloilo City Public Transportation Route Plan. Kaupod sang City Planning and Development Office, among Public Safety, Transportation and Management Office, City Engineers Office, Sangguniang Panlungsod, pati ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag Land Transportation Office. Dirigin tun-an kung paano plastaron ang sistema sang trapiko sa syudad. Ilaging gamit ang duha sadto kapag tuon nga gindihon para sa traffic system sang Iloilo City. Sang damlag lang, nakigsapol ang talatapan sa sektor sa mga jeepney driver kag operator. Most of these changes were the changes in terms of the naming of the routes. Because initially, ang ginobra namon, ang pagpangalan namon were based on landmarks. And hindi familiar sa mga jeepney drivers sa mga landmarks, and they opted nga ngalan sang kali ang ibutang. So that was one of the changes. Kinahanglan man bag-ohon ang pila sa mga rota pinaagi sa pag-merge sang mga ini. May pila man ka rota ang dulaon bangod naga-overlap. Ginpasiguro man sang talatapan nga ginasunod gihapon ang pagsulundan sang LTFRB. The objective of this public transport route plan is definitely to ease the traffic congestion in the city. And so we believe nga there are certain routes that have been serviced by too many jeepneys nga hindi man kinahanglanon gid. Ginatun-an man kung paano pagid ma-improve ang modernized jeepneys nga nagabiyahe sa syudad. This is how we foresee tani nga matabo sa aton nga riding public, no? Comfort, convenience, and faster travel. So mas efficient nga pagpalakat sang aton transport system. I think the overall goal there is para ang reliance on public transport is improved and increased amongst the citizens of Iloilo City para ma-reduce nato ng mga number of motorized vehicles on the road. Kabahin sang plano amo ang pagbutang man sang traffic lights kag intelligent traffic system. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.